Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga! Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa sining Udto. Yari kita sa ikatatlo ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan kabayuntang Oxlang. Kamo sining mga inoras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaaksyon sa dilig lamang madugay, mangin kaupod tang aton sining mga aksyon reporter sa pagbalita sa mga natipon nga mga information gikan sa ilatag sa mga areas of assignment karon lang dugay-dugay. Plus ang mga balita nasyonal kag iban nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man nga ginakamustatang taga-probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa Negros Oriental. Kamusta kamudra mga kaaksyon namon sa Kanginan, kabayontang Oxlang, kamusta sining mga inoras kag naka-timo-timo na. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon, ginakamustatang mga kaaksyon naton dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining Udto, no? Ang ato siling mga kaaksyon ang handa na sa pagpamati sang mga balita mga kaaksyon, no? Isa ka Justin report ang aspirante nga si Anay Senator Bongbong Marcoso. Hindi siya makatambong sa pagahiwaton buwas nga KBP Presidential Forum, no? Buwas Pebrero 4, hindi sa iya makatambong. Ang ibandra nga presidentiables matambong sila ya except lang sa kay presidential aspirant kag anay Senador Bongbong Marcos, no? Kay may conflict kunong schedule dia. Ining ginpabutyag ni KBP Chairman Roberto Nicdao Jr. mga kaaksyon, no? Ay pwerte. Ti les lang buwas ang kay Marcos buwasa 9 o'clock to 12 mga kaaksyon ang Comelec
KBP buwas mga kaaksyon. No? KBP Presidential Forum 9 to 12 mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa kinanda na kuang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial Dalonta dugay-dugay ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag sang gobernador sang probinsya Gob Eugenio Lacson biyahe sang eroplano sa Silay Airport status quo suno sa kay Gobernador Lacson. Kag probinsya sang Isabela magapadala sang relief goods sa Negros Occidental. Sa Bacolod City Government Center nga balita, ti karon nga adlaw ang Bacolod nga paabot nga marugabot na si Secretary Francisco Duque sang Department of Health kagiban pa nga mga membro sang cabinet no nga mag-abot diri sa syudad sang Bacolod sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod no. In line with bakuna sa butikahon na talana nga i-cater sa Bacolod nun nga luyag magpa-booster shot suro kay Dr. Cres Sorongon. Sa BCPO naman nga balita, 21.8 milyones pesos nga bilis ang shabu sa isa ka bulan nga drug operation sa syudad sang Bacolod resulta sang pagbinuligaya sa nagkalain-lain nga unit sang kapulisan. Igabalita na ni Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay samtang sa Nokpo naman sa Negros Occidental Provincial Police Office ginpatay nga maranaw sa Victorias may pamilin-bilin sa asawa. Ay gali ka. Pagpatay sa maranaw planado na. Hibaloon ta ni karon sa kay Aksyon Brian Morden nga balita sa Nokpo. Sa patrol nga balita, ang teachers pabor sa progressive expansion sang face-to-face classes nga ginpagwa ni DepEd Secretary Leonor Briones. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, mga kaaksyon ni gabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Sagay City. Kapulisan wala pa sang nadakpan nga naglapas ang Comelec gun ban sa ila padayon nga checkpoint. Mayong balita ni. Kag sa Banwa sang Calatrava Municipal Social Welfare and Development sa Banwa padayon ang pagpangusisa sa pagkadula sa mga kabataan sa paginakop sang ila sining foster parents. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, mga ospital kag laboratorio ginpanumdum nga ihaboy sa insakto nga lugar ang mga medical waste. Mga damak-damak. Ay, oo. Comelec kinakonsiderar ang Basilan bilang hotly contested area para sa May 2022 nga elections. Bureau of Immigration nakahanda sa pagdagsa sang turista sa Pebrero 10. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay. Mahina ang kalaban, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page mga kaaksyon. I-like lang kag i-share plus ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tana dugay-dugay sa aton sining Facebook page ang Aksyon Balita Banat Bulig, no? Kag sa Aksyon Radio
Bacolod, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Baligid lang kay rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Webes Pizza 3 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 18 kag 5, liwat 18 and 5. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige man, namyaw tanay, sakay, daligid lang ha, kay Mili Oligo, no? Kay Mr. Mili Oligo, Barrio Garay, Christine Minies Villalobos, Madam M. Saboso, kag Gian Resisio. Nga daw sila lang ni ang nag-share sa nga itong sining Facebook page man. Ano na tabo ya sa iba niya? Kapos gilang na pagtumok, i-like kag i-share. Kung hindi mo like, hindi mo lang pag-i-share. Pero kung like mo, i-share mo. Di ba? Mula na kasimple Virgo September, may lang pagpamati kay Mars Barangan Bertoldo, Rafael Diaz Jr., Kurt Nathaniel De La Torre, Mr. Albert Lloyd Locasan, and Linlin Tising, Linlin Tising, Maria Lia Maravalles Banaglorioso, Eduardo Rilator, Chin kay Homa Lumina, Vanessa Mayo, Niepes A. Jasmine, Christine Minies Villalobos, Jeffrey Arcoyo, Virginia San Antonio Olpenda, and Jinwing Anton, no? Kay Jinwin Antong. Jinwin Anton, correct ne? Sige. Then sa kay Jonalyn Ninyal Decrepito, and ang nag-heart gani do sila. Salamat kita. Ayos. Sige. Bastang wala nag-like kag nag-share di i-like lang kag i-share Kasimple gid lang na. Kundi ka mag-like, kundi hindi mo man like ang programa nga nagpadala ka mensahe. Correct? I-like lang kag i-share sige. Salamat gid Ayos. Dali lang kay matagtanay commercial sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Uy, nga kaya tumakandi nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat
nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, 12:18 na mga kaaksyon. Daligilang aksyon Alvin Graba, live extension coffee mix na nakikita. Balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita na ini may kang tanan sa Alliance of Concerned Teachers o kung pabor sa progressive expansion face-to-face classes nga ginpagwa ni DepEd Secretary Leonor Briones. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ginusuportaran sa union sa mga concerned teachers na nakip na diri ang federasyon sa mga pampublikong teachers sa Bacolod kag probinsya. Ang plano ni DepEd Secretary Leonor Briones Hambalanon nga progressive expansion phase of limited face-to-face classes sa mga pangpubliko kag pribado nga bulutuan. Suro diri kay Richard Hilangre, ang Secretary General sa Association of Concerned Teachers diri sa Bacolod, nga masako karon libot sa paglibot ang mga matag-as nga opisyal man sa Department of Education diri sa Bacolod kag probinsya sa pagpakikangot sa tagsa ka mga LGU kag barangay officials para sining ginatawag nila nga progressive expansion. Actually kung sunod diri kay Hilangre Action Rex, sang tinalikdan nga December, ginuumpisahan na ining mga pilot class which is experimental, and nakita diri sa sang teknikom ni Secretary Briones nga nangin na successful man. That is why luyag gid ni Briones ang mga lugar nga yara sa COVID alert level 1 and 2. Dapat umpisa na ang ining progressive expansion of classes, although limited siya nga face-to-face and with concurrence nga pakig-istorya man sila sa tagsa ka mga barangay captains and local government unit, provided ining limited face-to-face classes ang attendance kag ang requirement pwede lang maka-attend sa klase ang mga estudyante nga tanan bakunado. That includes ang mga teachers nga bakunado man, although hindi ang ining klase hindi gidya makasiling biyang adlaw-adlaw may klase, hindi may mga May schedule. by schedule ang abi. Aminado man kag aminado man bisan ini si Hilangre base sa pakigistorya sini sa mga ginikanan nga may apektado man ang obra balas ang ginikanan Action Rex, kay man duha ang iya sini nga ginaobra. Kaobra na ikaduha, kaobra pa para sa iya sini sa module bala sang mga kabataan through distant learning, although may mga klase man pero online classes lang Action Rex. Pero diri sa Bacolod kay kumuara kita sa COVID alert level number 3, nagalaom si Hilangre upod ang mga manunudlo sa nga maabot na sa nga bulan sa nga Marso nga makabalik na sa normal manubo abi. Pero ti ang propose na di secondary lang elementarya na way pamanadiya?
Ang elementarya kag high school action Rex amo na ang gina-propose amo man ni Pero ang hindi gina-explain. full. Oo, hindi siya full. Hindi Oh, may ginawan mga full. scheduled lang in Oo. kaso kung bumalik sa school. Yes, sir, sakto na. Action na Rex, may mga schedule lang ugaling. Nag-hopeful man siya. Nga manubo na o kung maganubo sa bulan sang Marso, malakip na ang Bacolod kag Negros sa alert level number 2. Ari ang pahayag ni Richard Hilangre. Silingon sinasang progressive expansion of face-to-face classes kaya natapos naman ang pilot testing na sang face-to-face classes ang December pa. Tuluyan sa aton Secretary of Education nga ang mga alert level 1 kag 2 na mga areas na dugo ng kaso sa COVID mag-iho na sang plano kung paano nga maka-open sa mga limited face-to-face anay at with rin sa ilang local executive sa barangay captain o sa ilang mayor at ang mga na-vaccinate ng mga kabataan age 5 to 11 tapos 12 to 18 yung mga senior high school iban, junior high school at ang na-vaccinate yung mga teachers amo mag-participate sa face-to-face classes. So meaning ina-endorse sa aton ng secretary sa aton na Department of Education ang pagbalik niya sa classroom although nga hindi na siya nga adlaw-adlaw gid. Inapaboran taman ini sa hanay sa aton nga Alliance of Concerned Teachers kag isang union ang sa aton na Bacolod City Public School Teachers Federation kaya nakita naton na tituwa na katuig ang gininguyang naton na sa distant learning action plan no nga in the form of modules kag although nga nag-online classes pero nakita natin nga may nakugid nga gap kung hindi natin mapatigayan ang face-to-face classes kaya naintindihan ko makita sa teachers ang iyang mga estudyante so manayagnos siya na yun kung ano gid ang weaknesses ang iyang estudyante kag ano pang wala na nakalaan at amoy nga inapabura natin by March kung matigayon nga maka-open ang madamo ka area sa Philippines including ang Negros Occidental, Oriental hanggang aton sa Bacolod yung maka face-to-face classes kita kay mismo ang aton yung mga ginikanan nagpanagit kapoy naman na kay banti mabantay pa sila kabataan tingin na ugra mahamper pag answer na sa modules kaya bulit sila so unlike ako na na sa pilahan ng kabataan ang teacher matigayon isang klase kag lesson ng burden sa aton yung mga ginikanan pag rest assured mo niya ang magkakato na rin ang mga kabataan yan na-vaccinate na mga teachers fully vaccinated na so ang danger sa COVID ya nga makontaminate sila so hindi na ganyan subo sila ng taas so we hope na panahon ang pahayag ni Richard Hilangre. Report gikan sa patrol ini si Sinong deped naton gani sa syudad eh? si Reynaldo Hico ginapadulungan naton kagina ang OIC School Division Superintendent Rinaldo Hico? o Reynaldo Hico Din sa iya? naglakat man action rex kadto sa mga tagsa ka mga eskwelahan amo man gyapon ang ila sining ginaistoryahan parte sa ining kuan bala limited face to face o kun progressive face to face bala action rex amo ni ang ginalakat man nila sa karon. Report gikan sa patrol ini si aksyon Alvin Graba mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Las 12:27 ang aton oras. Karon dugay-dugay mga kaksyon mangin kaupod ta ang former senator nga si Loren Legarda. No, mangin kaupod ta siya diri sa aton sining pagpangalagad. Karon lang dugay-dugay live extension super fiber.
sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Action Art ay hupon bakuna sa butika na talanan nga mag-cater sa mga bakulod nun nga luyag magpa-booster shot suno kay Doc Cres Sorongon kagkaron sa hapon daw 1 o'clock or 1:30 magabot positibayhan ang presensya ni Secretary Doki no kag iban pa nga mga cabinet members mga kaaksyon sang pungsod Pilipinas magabot diri sa syudad sang Bacolod Hibaloon tana karon dugay-dugay. Yaring countdown sa report ni Action Art ay hupon sa detalye Action Art. CEO Secretary Doki. Diba, mabot gid siya? Mabot siya, nag-confirm siya, pero tira itong balaan, basibla kung hindi pa madayon. Pero sila ni Secretary ni Dr. Chris Rongon, mayara na siyang avancing information. Mabot sila ni Secretary Galvez. Dari karon na sa Bacolod City. Kadungan Si Galvez ang upod niya, hindi si Kwan? Si spokesman bala sang presidente? Si Roque? Hindi. Luwas kay Roque sino gani ni? Si Panilo? Ha? Si Panilo? Hindi na-miss ko tong ngalan niya. Ang subong blang spokesman niya. Di ba madamo sila Action Rex sa Tolimo? Nahalin dito sa... Damo sila. Damo sila, maupod, magkatudiri karon sa Bacolod City. Kag ini kay kadungan isang idalonsar bala kay Si Carlo Nograles, salamat din kay Tawe. Si Carlo blang? Away si Carlo na mention ni Doc Chris Rongon do DOH kag miyembro sang National Vaccination Council. Daw mula na, no? Si Secretary Galvez, ang DOH Region 6 mabot man diri sa Bacolod City. Pero ang ila sining nga padulungan dira sa may Ayala Mall na dira ipatigayonon ang vaccination ang ginatawag siniti bakuna sa butika. May partnership ini sa mga butika karon ng Department of Health Action Rex na dira magapatigayon sa vaccination drive pero ginagklaro diri ni Dr. Chris Rongon sang EOC na sa bahin sa Metro Bacolod ang bakuna sa butika mag-cater ng sumunod adlaw sa luyag magpabakuna o kung magpatublok sa booster shot. Amo na lang sa next ang ila sining Booster lang ni tanan, why first, why second dose? Wala Boosters. first, wala second, booster shots lang. Pero tanan nga mga inugtublok ara na may AstraZeneca lang available subong. AstraZeneca lang. Ay, bantag kay ginaulat pa lang delivery. Amo pa lagi pa mangkuton karon ni Dr. Chris Solomon kay kadungan sila sa pagbisita din ni Secretary Doki. May plano man to siya na pamangkot sa UOC kung saan o yan abot ang stocks na diri para nga i-inject malaw ko ng vaccine para sa mga ining mga huben 5 to 11 ba? Tidra ipamangkot man nila karon kay di may tentative kita nga schedule on Buwas na niyang 5 to 11 nga mga pangidaron sang kabataan, buwas na niya masugod to sa NCR bla mo. dito sa national at least kami nga daw nagigad nga daw yesterday nga nagdabot ang delivery aw subong bala mo kung kapon kapon siguro mo. Kapon to schedule dumduman ko kapon to nga nakaingagaw deliver sa Pilipinas dito sa Metro Manila. Pag na check karon sa IOC diri sa aton kung bala may ara kita party o kung ipadala nila location ang national agod nga may ara man gamiton sa tentative nga schedule kadungan sa pagselebrar sang Valentine's Day sa February 14. Isa pa gani sining Dr. Chris nga iya sining ipamangkot man karon nga gina-reserve niya man kay expect siya na at least may pagginunanon sila sa DOH Secretary kagiban pagiging mga opisyalis dito sa nasyonal kung balang kumusta ang status at mga hazard pay sa mga medical workers kag madamo pa concern action Rex na layag man ipalabot sang EOC.
But ang isa diri ka invitation karon ni Dr. Chris Rongon gamo ning Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC nga kung luyag ninyo maka-avail kay ang purpose ring bakuna sa butika nga inabalang luyag dira nagabakal ka sa bulong wala nga nagahulat dira pwede ka magkapabakuna sa booster pero ang mga walk-in nga luyag magpabakuna pwede man anytime magkakadto dira subong no or umpisa sini nga hapon kay ga-cater ina sa mga medical workers kaya sa indra kon mga vaccinators. Pero hindi ka magbakal bulong? Ati kung di ka magbakal bulong pwede ka po Naksumex. Basta booster shot ka lang. Pero kung first shot, kung ka lang first dose, tiara may ara man na gapon sa ayala. Pero booster shot sa ini. So sunod rin kay Dr. Chris Rongon, makabulig ini at least dugang ining gihimo nga initiative sa national na para mayara kaladtuan nga iban or option nga bakuna center ang mga pumuluyo kung mga bakulod nun. So hindi pa siya subong magkatansyar, kaya mo para pamangkot ka nila kung may mga additional pa budget. Pero ang gamiton sa city na vaccine, amo naging bakal sa city nga AstraZeneca sa luyag magpa-booster shot. Yari ang parayag ni Dr. Chris Rongon angot sa sining programa. Ang launching naton subong adlaw sa may Ayala nga Mercury Drugstore ay ang natabok sini Mercury is a partner sa National Vaccination Operation Center nationwide. So ang tanan nga Mercury Drugstore all over the Philippines may mga branches sila nga gin partner nila for bakuna sa butika. And one of the partners is Mercury Drugstore. Kaya suggest nila nga venue for Bacolod is Metro Ayala Mall. Bali ang setup sini, they will only be catering to booster shots. So ang ato lang niya i-accommodate sa Mercury Drugstore ang mapa-booster lang. Eh para at least it will be more accessible sa pumuluyo. Kung for example, nagabakal ka sang bulong, tapos ang numero mo, 35 pa. So while waiting, and then you decide to get your booster shots, pwede ka pa-booster shots na yun. Sa subong siniya, ito nga ginagamit sa Bacolod ng booster dose, ang city purchase nga sa Seneca. Okay. Wala pa nag-abot ang additional natin nga supply sa Moderna, Pfizer, kasi ibang pang bakuna, but we're expecting nga may maabot naman nga delivery before the end of this week or early next week. So we will be opening all vaccines or booster dose. May ara sila walk-in, pero may ara kami online registration sa gin-share man sa aton nga Bacolod City PIO, kag sa COVA Council nga Facebook page, kag sa EOC, kag sa mga liga ng barangay. So ang i-prioritize naton ay nakapa-online register. But kung wala may nakapa-online for that particular day, we will cater to anyone who would like to avail of the booster shots. Ni hapon, no, pag-auptan kita sa aton Secretary of Department of Health, si Secretary Duque, ang testing czar naton si Secretary Vince Dizon, kaya aton nga vaccine czar nga si Secretary Charlie Galvez. No? So, maayo gini. Bali tatlo gali sila, si Dizon, si Duque, kag sino gali itong isa? Galvez. Muna sila ay nag-aikot siya. Gani? May jump naman sa signal ta? Kulang ni Guro dasok sa lingagngag sang nag-jump niya ay. Kung buyan ko puti, na nagasulod yung galay. Gani? Di sa yaman? Sige lang pamati na lang, hindi lang mag-sabat. Oo, hindi lang mag-jump bala, jump kay mo. Tumbo na lang kung di gani, kung narakas babaw sang building mo, lumpat na lang pa idalom. So mula sa Laksan, balita gikan sa Bacolod City Hall. Laksan tayo hupon na mga kaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa habang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligi lang standby Akson Marlon Hinavia
Saling ni Ireneo Seriaco, sir, mayo lang nga pag-monitor da. Saling niya, comment ko sa imo headlines nga si Bongbong Marcos hindi mag-attend buwas sa presidential interview sponsored by KBP. Nadlok siya nga mahuyan base magutal-utal sa pagsabat. Tungod kulang sa ihibalo kon paano dumalahan ng isa ka nasyon. Wala gani niya mapaasensyo ang Ilocos Norte nga isa lang ka probinsya nga tubtob subong third class province gihapon ang Pilipinas. Paihan nga may 81 ka probinsya. Isip-isip sa pagbuto sang presidente. Kinanglan isa sa may ihibalo mapisan, kinanglan isa nga may ihibalo mahigugmaon sa di na to may gugmaon sa katawhan, maka-Diyos, wala record sa korupsyon, hindi butigon kag hindi bastos. Ay pretty. Sige. Salamat gid sir Ireneo Seriaco na kayo man ako sige. Dire kita na ho. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang DTX 500 capsule, mga kakson. Ang DTX 500 capsule, loaded din isang superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagkaguba sang free radicals nga ginpalala sang polusyon, UV rays kag mga bisyo. Gani kinanglan talang DTX 500 capsule kita, mga kakson. Sekreto agod nga magwapo. Luwas sa DTX 500 capsule, D3 Bio, mga kakson, ginarekomendar ta sa inyo. Kayang D3 Bio ang pinakabago, garantisado kag epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. D3 Bio kag DTX 500 capsule, no? Tihabon ang gusto ninyo, ari ginarekomendar ta sa inyo. Santon Plus Herbal Soap, mga kakson, nga bon nga para gid sa inyo, pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis. Wala ka nang hanapin pa. Santon Plus Herbal Soap, ang habon nga para gid sa punggod, pangdula punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang magarhom, maitom, kag may baho nga ilok. Pahumuton sang Santon Plus Herbal Soap, mga kakson. Wala ka nang hahanapin pa. Santon Plus Herbal Soap, D3 Bio, kag DTX 500, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya, o kung drugstore man sa inyo sining nga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, antes pa man si Senator or Congresswoman Loren Ligarda sa probinsya sa Antique, no? Daligid lang biyahe sa eroplano sa Silay Airport, status ko suno kay Gob Lacson, kag probinsya sang Isabela magapadala relief goods sa Negros Occidental. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Action Rex on hold na kung waya na ikin aktuhan ni Governor Bong Lacson ining pangapay sa pila ka mga airline companies nga additional flights o kon trips dara sa mga Bacolod Silay Airport nga mabiyahe Manila Bacolod Manila pati na ang sabahin sang Cebu Bacolod Cebu. Bali as is gihapon posilingon kung ano ang kadamuon sang biyahe amo lang na anay tagod man sang pila sa ka mga ginbasihan man sang gobernador. Ang ni Gov Lacson ang ginatawag nga positivity rate dito sa mga National Capital Region kon NCR mataas-taas sa gihapon. Bisan pa ang NCR ayen para buana ang alert level status. Sa mga ang kada airline company ang ginatugutan lamang sang one flight per day. Manila Bacolod Manila, ang Cebu Bacolod Cebu naman, one flight per airline per week. Yari si Governor Bong Lacson.
while they reduce the alert level sa NCR, the Department of Health mismo says that the positivity rate is still 20% plus. Ang WHO standard is 5%. That's why we have to be careful. Obviously, there's a lot of pressure from the business sector. But the facts say that very high gyapon ang positivity rate sa NCR, which is way above the standard of WHO of 5%. I prefer to just maintain the status of flights until we can see that gapanaog na ang positivity rate sa NCR. Even Okta Research has said na it seems na it's 2 weeks early ang pag-declare sa alert level 2. No? So that is our guidance right now. Sa ibang nga balita, ang relief goods nga halin sa probinsya sang Isabela, bali nag-abot na action Rex kaina no sang tuwang gabi para sa mga biktima ina sang Bagyo Odette diri sa Negros Occidental. 3 ka truck ang nag-abot kaina sa Bacolod sa Banago Port. Nagka-align na nga mga tax action Rex di hambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ina nga relief goods ang ipadala sa mga nagkalabiktima sa Bagyo Odette dito sa may Southern Negros. RIC Attorney Diaz. Gin-donate sang Isabela 10,000 food packs containing 2 kilograms of rice each pack. No? So ready na siya for distribution. That's for the province of Negros Occidental. And also they donated 5,000 packs also of 2 kilograms of rice for Sipalay City. Direct na sa Sipalay City. So we would like, on behalf of Governor Eugenio Jose Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer, the province of Negros Occidental expresses its heartfelt thanks to the province of Isabela for remembering our victims of Bagyo Odette. Refrando Diaz, ang ka-aksyon yung kikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovia. Mga ka-aksyon sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Akson Brian Morden, Akson Eric Magbanwa, kag nga to sining mga out-of-town reporters. Daligid lang kay yari na si former Senator Loren Legarda sa interview sa DZRH Manila, mga ka-aksyon. Kasama na natin si dating Senador Loren Legarda. Ngayon po ay House Deputy Speaker mula po sa Lone District ng Antique. Kaya dahil nga Senator? Hello po, ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Legarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Legarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Ayan, ang lodi ni Alex. Senator Loren. Senator, magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo. Mayadong aga kanina tanan. Good morning. Ayan. Atensyon, nakutin yung linya natin. Yes. Oo nga, nagsara na kahapon ang Congress, ano ha? Ano yung significant big? Pag kayong tinanong, Senator Loren, ano yung gustong-gusto nyong masabi na you've accomplished dyan po sa House? Ang tingin ko po yung mga pangkalusugan, mga health-related bills, gaya po yung public health emergency benefits for health workers para po magarantiya yung mga benepisyo tulad ng special risk allowance para meron silang kompensasyon po pag sila'y magkasakit at may PhilHealth coverage at mandatory testing para sa mga public and private health workers at kasama po rito ang mga barangay health workers. Importante po yun. Pati po yung Magna Carta for barangay health workers para po mapalakas ang government services na mabibigyan ng suporta ang ating mga BHWs din. Alam mo, ever since sa Senado ako, ang mga BHWs talagang inaalagaan ko at pinail ko na ito. Ang tagal-tagal na nito sa Senado pa. Kasi ang mga BHW, frontliners yan at saka
yan naman ay appointed lang ng mga LGU. Correct. Halos walang mga sweldo. Hindi lang yun, Sen. Ay, ito pang problema nila. Pagka nagpalit ang barangay, tapos hindi sila kursunado ni Kapitan, nadi-display sila eh. Pwede ba, paano ba, paano ba mapoprotektahan yung kanilang tenure? Yun na nga. At saka, so, dapat yan ma-institutionalize. Pero sobrang dami, masyadong malaki siguro ang cargo niyan sa budget. Kaya, naging appointed lang ng LGU. Pero importante, sila nakakaalam ng problema ng barangay sa kanila. Correct, oo. At sila ang frontliners. So, importante talaga yung mga BHW. Hindi, pero yan, tama-tama. Pagbalik nyo sa Senado, baka yan ang pupwede nating tingnan kung ano yung, how can we, I-refile ko. Oo. I-refile ko yung, first term pa yata, 18 years na, yung talagang ma-permanente sila at magka-benepisyo. Pero palaging sinasabi sa akin, hindi pwede kasi masyadong marami at masyadong malaki ang budget. Pero lumaki naman ang budget So baka pwede. Oo. Importante yun. Hindi. Tsaka di ba, nag-iisip tayo lagi, enumerator, tapos yung contact tracing. Ito na yun eh. Di ba? Alam nila lahat. Alam nila lahat. Hindi. Tsaka namumroblema ka kung sino yung papupuntahin mo sa mga liblib na lugar. Ito yun eh. Di ba? Exactly. Oo. Exactly. Alam ko, yan ang advocacy ako nung ako pa isa at saka pupunta akong meeting ko, PSW, yan. Oo. Dahil sila talaga ang nakasubsub sa barangay. Oo, Pantawid Pamilya. Sila yung nakakaalam sino yung poorest of the poor eh. Di ba? Lalo na sa amin. Oo. Yung sira. Naku, teka, Sen. Nila ang mga sinausap nila. Oo. Yung mga pamahiin. Oo. Ayan. At Sige. saka kami, ang gagaling na aming mga babaylan. Ayan. Oo, Importante. sige. Yung mga alternative, mga traditional, sinauna, yung ayon sa kultura ng lugar, ayon sa nature at kalikasan ng mga panggagamot, yan ang mahalaga. Ayon sa mga tinatayin ng mga herbs, mahalaga yan. Okay. Para lumusog tayo. Sige. Sen, abangan namin yan ha. And good luck. Ngayong sarado na ho ang Kongreso. Kayo ay nakapokus na ho sa pangangampanya. Good luck, Senator. Maraming salamat po sa inyo. Ang kampanya ko naman talaga ay pagbibigay ng informasyon at pagbibigay ng bulig, ng suporta, ng tulong. Hindi yung kampanyang rarara. Hindi mo ako makikita na gano'n Parang hindi na tama ngayon. Kailangan talaga palagi paano maiahon sila sa pandemya. Yan ang mahalaga. Good luck, Senator. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat. Mayad nga aga, kinitanan. Ay, huwag kong kakalimutan. 1 tablet, 1 student act. Yan ang isa sa mga prioridad ko. At gusto kong mapasa pagbalik sa Senado. Importante yan para sa ating 26 million estudyante na walang gadget. 1 tablet, 1 student. Yan po mahalagang. Paano ko lang mataas na gustong-gusto kong ipasa rin. Yan, isa rin yan. Halong, Senator. Halong. Thank you. Thank you. Si Senator Loren Legarda. Mga pangunahing balita, susunod na kasama natin si Mayor Dave Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagtanim ng kawayan. Thank you! Salamat kid DZRH Manila upod kay former Senatora Loren Legarda mga kaksyon. May tisianay kulang balang imo sining lawas sa
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Nasa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation base mga tagpalamati standby ay sa kay Akson Brian Morden, Akson Eric Magbanwa plus ang atong sila nga mga out of town reporter. Sa atong sila nga pagpanumbalik sa dili lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, may lang pagpamati, Madam Leonila Tarosan, Liberty Binitin Obaldo, kay may bukas pa. May lang watching. Ay, pwede pagpamati sa MG Security Agency. Great ko lang da Security Operation Officer namon si Mr. Glenn Lozada. Ayos, thank you so much, sir. Kay Sir Glenn Lozada, dining MGS Security Agency, sir. Din isang MGS man. Barrio Garay, gani man. Jamel D. Florindo, Marilo Travilla Catinoy, sa kay Resanel Carmona. Action Rex good noon, bisan ano pa ihambal nga mga negatibo against BBM. Haha, hindi kami matublag. Solid sa gyapon. Resanel Carmona. Sa kay Sugar Spices Alba Honeybee, salamat gid Sugar Spicy. Sugar Spices Alba Honeybee. Thank you gid. Shout out lang da sa taga Aquadrips Water Station. Dini gani madam mga Aquadrips. Butang ida-address para sigurado. Aquadrips Water Station, no? Diding aluhamento kay AG Manalo. Thank you gid EJ Manalo. Diding aluhamento sa kay Rowena Castillo de la Cruz sa Purok Masagana, Barangay 6. And sa kay Janilo Sansino. Thank you gid Janilo Sansino, no? Donald Cabasag from City Engineer's Office and Juancho Albior, Jocelyn Libon Dispoho, kay Novi Magapan from Barangay Pandanon DSB, Dolfo La Amor, La Honor gali. Dolfo La Honor. Mayong hapon gidolf. Lain naman ngalan mo ba? Noy. Thank you gid. Thank you gid Noy. Musta ka na Noy? Arid sa nagligad bla mo. Melvin Finiafil, may lang pag-monitor Madam Virginia San Antonio Olpenda sa Bison Family, sa may Calatrava kag Olpenda Family, sa may Kanturay si Palay. Mayo lang pag-monitor dira. Sa kay Julian Abiliar Golmatico, thank you gid Dolfo La Honor. Ay, pertis no. Ayos, thank you gid Noya. Veronica Santillan Manokan at Tia Kimeriman, sa kay Elvira Hilogo, sa kay Imbongjo Campo, Madam Elizabeth Gamala, kay Dilaus, kay Kairos Flake, thank you gid Kativer, salamat gid Vanessa Mayo, thank you man Michael John P. Sison, salamat gid Michael John P. Sison. Kag sa Purok Brotherhood, Barangay Sumaga, may lang pagpangapi mga Tulyamo Boys dira sa Kapihan
sa Kape 18, 18th Street, Lacson, Bacolod City. Okay, sige. Lenlen Tising, thank you gid Manila, Quezon City. Ga-monitor si Linlin Tising. Court Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan, Hacienda Guba. Thank you gid. Mr. Milili Oligo, Jeffrey Arcoyo, salamat gid. Anyamo Leon, Kagumania Family sa Laura Pacol, Bago City. Restito To, Marcos G. Jr., No Moral Ascendancy. Mr. Okay, nabasa ito. Jerry Gakuma, no? Listening from Silay City. Salamat gid Jerry Gakuma. Maria Lea Maraballes Banaglorioso, dara sa Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Ayos, dagang salamat gid, no? Eric Rojo Asyado, dara sa Quezon City, Manila, taga taga Pandanon, si Los Murcia, Proc Bougainvillea, may lang pag-monitora. Halin sa kay Eric Rojo Asyado. And sa kay Huma Lumina, no? Thank you gid Huma Lumina. There is sa Dalumbi. Sa kay Lester Ray Benitez, salamat sa 100 stars. Lester Ray Benitez from Auckland, New Zealand, salamat gid sir, no? Thank you. Ayos, sige, karon naman ang iba na mahina ang kalaban. Daligid lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre
sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Sean Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad, may lang pamati kay May Flores Alcantara. No, salamat gid May Flores Alcantara kag Rochelle Folincio Susana kag kay Alex Montesa, no, nga nag-monitor diri sa aton sining pangalagad. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, ginpatay nga Maranao sa Victoriaso, may pamilin-bilin sa asawa. Pagpatay sa Maranao planado kuno ini. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian. Action Rex Santos pa naman ginpatay ining isa ka negosyanteng Maranao dira sa may siyudad sa Victoria tinalikdan nga Martes ang gabi. Ini siya ang nagpabalo na sa iya sining asawa paagi sa paghambal nga buhion mo aton sining mga kabataan kay may ara sang tuyo or luyag nga magtumba sa iya Action Rex. Ini pinaka-latest nga investigation karon nga nakuha sa Victoria's PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo nga suno sa iya na istoryan niya ang asawa kagamo sini ang pagpanugiron na lang sa iya antes pa naman ginluphang ining nasambit iya nga biktima. Pero as to kung sinong ginatumod sang asawa suno kay Fajardo karon padayon pa nila nga ginausisa ini kung sanay sino ini nga mga persona. So tanan nga mga anggulo subong ang ginatutukan gid sa investigation. Una ang pag-negosyante niya, ikaduha diri ang mga kaupdanan madira Action Rex nga nangin miyembro ini siya sang ila sini nga grupo pero doon di gid madalom dira. Hindi ni siya presidente sang ila nga grupo dira sa Victorias kundi miyembro gid lamang. Kag may isa man diri ka anggulo nga ginatutukan kining masami niya nga paghampang sang poker Action Rex diri iya sa siyudad sang Bacolod suno pa kay Fajardo. Magluwas sina may mga anggulos pa pero padayon pa karon ang pagpangusisa sang kapulisan. As to sa pagpatay sa iya suno kay Fajardo tuman gid ka planado kay una nahibal-an na sa mga suspitsado kung diin siya masami nga nagapark sa iya sini nga salakyan. Nahibal-an sa mga suspitsado kung ano oras ini siya nagagwa o kung nagapauli. Rason nga antes pa naman ginhimo ang nasambit nga krimen, initanan ang nasa ulo na sa sini nga mga suspitsado. Constant ang communication kung ano ang kapag-ilan na. So, ini concrete at lang sila, no? Muna, no? Ang gina-ask naman sa kanila, nagpag-correct, exhibition na may nakansin na sa kaiba. Hindi mo talaga sa amin, pero we will have a constant coordination sa pamilya ng Yasin ako. At saka, ito din almost, no? Naka-istorya ko man na nakapisipili na. Ang gusto din nila, of course, lahat naman siguro ng mga biktima o mga pamililing sa biktima. So, ay mga assurance ko na nakakuha kami ng eyewitness. So, also, they have to use some CCTV na maka-identify sa suspects. We can file a case against the ang portion lang sa palayag ni Fajardo, ang mga Maranao sini nga mga tinion Action Rex may ara sang proteksyon ng kapulisan sa ila. So no kay Fajardo bukas sila ano man nga oras kung may ara sang hinyo ang ini nga mga grupo dira sa ila sining syudad. Apisar nga si Fajardo nag-mention na before nga isa ka isolated case gid lamang ining pagmatay sa nasambit iyang
si Popon Iskan Umpar sa nagligad nga gabi. Dugangan tang balita karon sa Lokpo, Action Brian Modern nag-report mga ka-action din kamang gabahin sang Pinasa. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Nukpo, no? May lang pagpamati Sir Jerry Bisonia, no? Monitor si Jerry Bisonia, no? Ayos, dagang salamat Jera. Alin Luwi Himutiya lang pag-monitor, no? Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, 21.8 milyones pesos nga bilis ang shabu sa isa ka bulan nga drug operation sa syudad sang Bacolod, resulta sang pagbinuligaya sa nagkalain-lain nga mga unit sang kapulisan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Action Rex, ara na, no? Aray na gani. Ano nga? Ara na? Ari na. Ati mo ng mayong balita, Action Rex, no? Kay ara na. Makayuhom ka na. Ha? Makayuhom Sige, lang ang ihom mo ito lang mo. Hindi, amo na kitao, no? Ayun, ipurma. Kung ko ka laba-laba ang kanlaw mo sa lunggan mo. Alaban eh. Tuga sangko na gidya. Do sa ano lang nga solve na. Tapos pagkabuas ngita naman, no? Ayun, ipurma. Pagkabuas ang buwas, nga naman, no? Ngita. Ngita naman. No, agil lang sa Amo kamuta. lang na, yuhom ka lang magkadalo. Tapos pagkabuas, medyo yuhom ang gyapon, ah. Pero yuhom paglaom na. Yung ihom mo galing ito, medyo lasay na eh. Ate, amo gina, kung ano mayara, medyo tamis naman ka. Ayun, ipurma. Amo gina para buhit na. Importante na nagatubod, no? Alaban eh. Ay kung wala nagatubod, inaya malakag patay kita. Dapat matubod gina. Tubod gid saya nga, tubod gid sa gusto, no? Kaya para tayo, ang tanan nagahangla mong, no? Kag nagasalig Action Rex, no? Laban. Sang ara gid, no? That's why nga ara na siya. Thank you gito ka. Basi may palagas ka na, Dok, no? Ate, ari lang kami dito. Ari lang kami dito ka. Magpapalagas ka na. Ni Action Rex, kag si Action Rex, ah. Do, maubo man ko ba? Sige lang mo gina. Sige lang. May rapatay ka ni. No, gani. Tabo pa. Pila, isa. Dua pa. Aba. Dasun pa. Dasun pa hindi na pag-kwangit. Hindi na pagkapaton, na yun lang. Inay lang kay parang tubod, inay lang, no? Butubo. Tubo ba? Importante na nagatubod, ah. Alaban eh. Ako na tang tirada, no? Baka chimpo mo na lang. Gani. Kay daw ka pigado gido. Halahan na lang eh. Piki ka na kay kapasalamat kin si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang ato sa nga BCPO City Director. Although nga ining figure nga 21.8 billion pesos nga bilisang sa bunga na recover for almost 1 month nga operation. Hindi na ni operation sa nga BCPO kundi taran nga unit like PIDEA kag PEDIC nakakontribute sining pagka-recover sa amuning kalakong amount sa Cebu diri sa masyudad sa Bacolod. Kung kuhaon taksa na siya ang real figure sa nga BCPO from January 1 to 31 mga almost 2 million pesos lang nga balor sa Cebu ang ila sini nga na-recover. So contributing factor ang bulig sang PEDIC kag sa PIDEA kung nga ang naka-reach out sila sang 21.8 million pesos nga bilis ang Cebu nga natigayon nila nga ma-recover nga nakapatigayon sang almost 56 police operation kag naka-aresto sa 46 ka mga drug pusher kag 16 ka mga drug user diri sa may syudad sa Bacolod. Ginisingahom ni Colonel Martir Action Rex nga magatuloy-tuloy ini ang suporta sa mga unit diri sa Bacolod sa ilang kampanya kontra droga diri sa syudad sang Bacolod. Nakapakakuha sa mga dalagko na pag-ibig sa competition and support sa ibang units. Dapat dedicated para makakuha kita sa ako. Lately, may nakakuha man ta sa may Koto. But may follow-up operation pa na kasi may jamming operation pa. So,
sir, mahugot pag inaton kag magasigi ang suporta sa ibang unit sa atong kampanya sa Bacolod, Colonel. Yes, oo nga. Kaya hindi naman ma-monitor din ang kasagwa niya sa atin ang kasunod rin. Kailangan pa yung mga national units bigyan na alitan sa Manila o sa ibang lugar para ma-monitor ang kasunod rin. Porson sa Panayag Action Rex ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magpano Nagasiling, mga kaakson sa Liga Magamahin sa Pinas, labuton ka sa mabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, live extension na vitamin D3. Una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters, sunahon tanay syudad sang Sagay, no? Kay Aksyon Roger Gotib, Sagay City PNP wala pa sang may nadakpan. Mayo ning balita naglapas sa Comelec Banbla sa ila padayon nga checkpoint nga gina lonsar sa among lugar. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, wala pa sa may nadakpan ang Sagay City PNP sa nagbaylar sa Comelec Galban sa paray nila nga checkpoint sa kada adlaw kagabi. Ini ang payag sa Deputy Chief for Operation sa Sagay City PNP, pinagiman sa kay Police Lieutenant Hana Michelle Bangkil. Pero sa iya nga kapasalamat lamang siya nga tiga-kooperar ang mga private vehicle kag mga motorsiklo sa ila permi nga pag-checkpoint sa mga dalanon bangod man sang mandato sa Comelec kag subong man sang ato sini nga kapulisan sining election period. Pero sa kay Lieutenant Hana Michelle Bangkil sa interview sang Aksyon Radyo. Subong sir, tanan man na mga vehicles for these vehicles, mga transportation is cooperative naman sir regarding sa Comelec checkpoint na pinapatupad natin ngayon dito sa Sagay City sir. Cooperative naman po sila lahat. Okay. So far, Ma'am Sugod sa nasugod ang Comelec ang election period na sa January 9. May ara na sa nadakpan dari nga nag-bailar sa Comelec Valley? Sir, subong sir, wala pa man sir. Wala pa man ta nadakpan. Pero, discourage gidamo ang tanan nga hindi gid dapat magdala unless kung may authority sila na magdala sang pusil. Panugyan na lamang sa kapulisan nga hindi magdala sang armas kaya hindi man sila autorisado agod nga hindi sila mapasakaan sang sampaw-sampaw nga kaso. Report ikan sa siyudad sang Sagay sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa kapon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, kadtuan tanay sa Aksyon Nelson Patinio sa Calatrava Municipal Social Welfare and Development. Padayon ang pag-usisa sa pagkadula sang pila ni apat ni ka mga kabataan nga gininakop ini sang ila sining foster parents na ibalon tabing detalye sini Aksyon Nelson Patinio.
I-check naton Action Nelson. Yes, action Rex padayon nga ginausisa sang Calatrava Municipal Social Welfare and Development Office ang pagkadula sang apat ka mga kabataan sa paginakop sang ila sini foster parents sa Barangay Hilobang sa Banwa sang Calatrava. Ang sini personal nga nagpablatter sa Calatrava Municipal Police Station ang foster parents sang mga kabataan kahapon nga adlaw nga ang mga kabataan sa iya paginakop ang nadula sadto pang Sabado nga adlaw Enero 29 sini nga tuig. Dugang pa sang foster parents sa interview sa Action Radio nga ini siya ang nagsimba Sabado sang aga sa Sitio Payang sakop sa Barangay Makasilaw kag sang hapon sa iya sini nga pagpauli sa iya natalupangdan nga ang mga kabataan ang wala na sa ila sini nga puluyan. Dugang pa sini nga wala siya gilayon makapahibalo sa mga otoridad sa pagpati nga makabalik pa ang mga kabataan. Sa karon na padayon nga ginahibalo sa mga otoridad kung paano nadula ang mga kabataan sa paginakop sa ila sini foster parents sa Barangay Hilubang, Banwa, sang Calatrava. Yaring dugang nga pagpahayag sa interview sa Action Radio sa foster parents sa mga kabataan. Mulang isakitan ko. Kaya ko pato-pato ito. Nakakita deka. Wala gani ko kakiton. Manay armado sulo katao nakuha. Ang pagpahayag sa foster parents sa interview sang Action Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo, mga ka-aksyon sa Dingkaman sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat Action Nelson Patinio sa mga ka-aksyon ta constipation ang problema ninyo. Balukang sa tamang serbisyo. may lang ang pagpamati sa kay Jane Pereda Gatso, no? Kay Jane Pereda Gatso. Kag kay Gian Resisio, no? Thank you, gid. Salamat, gid, sa sining pag-monitor ninyo. Daligid lang mga ka-aksyon na standbayanay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag gainintsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mo Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad. Pasensya ginang way ta malabutan ang way ta talakay nga mga topiko diri sa aton sini nga pangalagad. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang madugay upod kay aksyon. Welma Sugaton mga kaaksyon. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon. Rex kantong mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.